Ginathag sa mga otoridad nga wala sang may natabo nga shooting incident sa Barangay Kalumpang, Molo, Iloilo City kahapon nga adlaw Setyembre 14. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Colonel Kim Ligada, Director sang Iloilo City Police Office, iya ginpahayag nga away mag-asawa ang natabo sa nasambit nga lugar. Suno sa iya, nagtawag sang bulig ang pamilya sa mga otoridad bagon nagakabalaka sila sa posible nga himuon sang isa ka bana sa iya kaugalingon. Ginpahayag sa mga residente nga nag-away ang mag-asawa kag ang babae sa ilabalay, dala ang mga kabataan. Rason nga nagka-problema personal ang lalaki, kag pila ka adlaw na nga wala inisang tulog, kag hindi na maistorya. Ginpahayag man ni Police Colonel Ligada nga ginpadulungan lang sang SWAT team ang insidente, agon mangin preparado lang ang mga otoridad sa mga posible nga matabo. Dugang pa niya nga wala na sang dapat pa nga ikabalaka ang mga residente sang nasambit nga lugar bangon nga ilan na nakontrol ang sitwasyon. We have to be very prepared sa kung ano man ang mag-escalate sa sinangagamay. Nagkalma lang, sige istorya ako nagkalma, kay kilalahay mga kami. Ang dapat yun, unas tanan ng problema, istoryahan kinayo. Don't resort to any violence, especially violence against women, kay way ginada sa may kadalagaan ng kalalakihan. Dapat istoryahan sa insakto, i-counsel, kag hindi mag-resort sa abusining nga klase sang what you call this, ang actions. Nabatian si Police Colonel Kim Ligada.